Mangayos ang bulig si Mayor Jerry Pitrañas sa otoridad tuhoy sa isyu sa on-road parking. Iniawat sa tabong aksidente sa tinalikdan sa diin isang napataying bangod nakabunggo sa trailer truck na nakaparking sa higad sang dalan sa Lubok, Lapuz. Suno kay Trañas, mangayon ni sang bulig sa pulis sa City Traffic Management Unit kag sa Highway Patrol agud nga makuha ang mga salakyan nga nagapark sa higad sang dalan ilabi na gid sa mga ginakabig nga National Highway. Dugang pa sang alkalde nga sarangman magamit sa kapulsan sa Traffic Division ang motorsiklo nga gindonar sini agud magamit sa paglibot sa mga naga-on-road parking. Pangayon ako bulig sa pulis kag sa aton traffic upod kay Lovejoy para sa clearing operations. No? And we'll see what we can do about that. Sa unang problema tada ara ni sila sa coastal road. No? Di daw na limpyoan na tong coastal road. Ang police, you know, we donated 4 big motorcycles sa aton traffic division sa PNP. So hopefully they will make use of that. Kag ang Highway Patrol. Follow-up lang, Mayor. Ay balawan nga makapila na kabeses nga nagreklamo ang mga residente kag opisyal sang Lubok, Lapuz bangod sa mga ga-on-road parking nga mga trailer trucks nga nagahatag-ol sa mga motorista. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini sa K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko kag kalingawan niya sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.